na mga patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 22 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udtopit sa 2 sa bulan sang Marso 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na magkita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updahan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Kina-welcome na nato ng aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton na website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal or update anay kita banwa sa sining natabo nga paglinaway sa Ukraine kag Russia. Si US President Joe Biden gininambit kag daw halos amuning nangin kaundan sa iyang State of the Union address ang paglusob sang Russia sa Ukraine. Kag gintalakay man ang iya sining pagpadala sang pwersa sang trupa iniya sa pagintra sa away sang Ukraine kag Russia, kundi isa paghatag pagdepensa sa mga kapungsuran nga yara sa palibot sang Ukraine kag Russia nga mga miyembro sang North Atlantic Treaty Organization. Ibaloon na karon dugay-dugay. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita lokal, 19 ka mga barangay sa siyudad sang Bacolod yara sa critical fire prone areas. Mambukal Summer Resort liwat nga pagabuksan. OFW Help Desk sang siyudad sang Bacolod willing magbulig sa mga OFWs gikan sa Russia kag Ukraine. Bitaw ginalauman ang gamay nga porsyento sa pagsaka sang trapiko. Presidente sa Balita Nasional, Presidente Duterte, ginako nga madamo sa iya nga mga may pila ka mga cabinet secretaries nga palpak. Kag sa Balita International, lihok protesta sa bilog kalibutan batok sa sa Balita International mga kabyanan, ang madamo na sa mga kapungsuran ang nagpayag sa ilang pagsuporta karon sa pungsod Ukraine kag nagpadala no sa pinaka mga military aid. Sa kag amo ni mga kabyanan nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nga pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Antes kita magkuha nga pila ka mga reports gikan sa ato nga mga field reporters. Diri kita anay mga kabyanan sa pagtalakay sa sining update sa kinagamo nga nagaluntad karon dito sa Ukraine. Kay ang presidente sa Estados Unidos, US President Joe Biden, nagapatigayon sa iya sining State of the Union address. Kag nagapanguna sa ginatalakay isang amo nga presidente, amo ini ang problema mga kabyanan nga nagapatunga sa Ukraine kag Russia. Makasiling kita nga away ini sa duha ka pungsod,
Pero hindi malipod kag hindi malikawan nga damay gid ang bilog nga kalibutan. No, damay gid ang bilog nga kalibutan sa sining away o sa sining gumuntang nga nagaluntad karon sa Ukraine. Si US President Joe Biden, mga kabyanan, masyado katinggas sa iya sa sining mga tinaga nga nagpayag sa iya sining pagkondenar sa sining natabo nga atake sang Russia sa Ukraine. Ginapayag sang presidente sang Amerika ang rason kung nga ang hindi sa gilayon makapadala sang ground troops ang Amerika sa Ukraine. Explicar man ang pagpadala sang trupa iniagod nga dipinsahan ang mga kapungsuran nga miyembro sang North Atlantic Treaty Organization. Pero apisar pa nga wala pa makagiho ang pila ka mga kapungsuran nga magadipinsa sa NATO kag dala na pagdipinsa sa Ukraine kay hindi man sila direkta nga makasiling nga mapadulong sila para nga mag-apin sa Ukraine ka maglusob sa Russia. Ipagiya sa na kuno abido ka in a subtle way nga nagpayag nga magpadala sang ground troops para iya sa pagdipinsa sa NATO. Pero tiyan mo na magyapon ng ending sina. Anyway, this time ko na ito nabi ang report gikan sa newsroom sa kay Bombo Glory Faith Ilciario. Sa update sa sining pahayag sang presidente sang Estados Unidos, no, kay isa-isahon sang aton nga newsroom mga kabyanan kung ano gid ang kaundan sang ginapayag ni US President Joe Biden sa tunga sa sining padayon nga tensyon nga nagaluntad kag hindi lang tensyon kundi pagbinakbakanay nga nagaluntad dito karon sa Ukraine. Sa piyag ka linya, Bombo Glory Faith Ilciario, please come in. Yes, Bomodan, Mang Udto. So, Bomodan nag-deliver sa State of the Union si U.S. President Joe Biden. So, ang isa sa kay na diri Bomodan ang ginawa sa Ukraine kag sa Russia. So, gin-announce niya di Bomodan ang pag-upod niya sa allies sa paghatag sang sanksyon sa Russia. Ang diri Bomodan, gin-announce niya nga ang airspace sang Amerika i-close niya man Bomodan. Para nga magdugang ang pag-squeeze sa economy bala Bomodan sang Russia. Kay hindi man sila dito kasulod mo kay to kamahatag sang ilang forces kay di ba ang Ukraine hindi pa member sang NATO. So amo na lang ni ang yang Bombo Faith do bali wala sila sang legal nga balasihan agud magpadala sang trupa kay hindi ma-justify ang pagpadala nila sang trupa sa Ukraine kay kung mag-ipiliton gid lang nga magpadala dito sang trupa katag ini sang dako nga rason sa kay Russian President Vladimir Putin nga maghimo man sa makas nga tikang in retaliation sa pagpadala sang trupa sa Ukraine nga amo ang basihan niya ni Putin nga siya nag-intra kamo sa amo niya nga affair diri siya may rason lang nga kuan man ako maghimo man ako sa mga makas nga tikang pero kung ang trupa ipadala dito sa mga kaiping nga mga kapungsuran nga miyembro sang NATO kag sa justification nga ang pagpadala sa trupa bilang pagdipinsa sa mga kapungsuran nga miyembro sang NATO daw justifiable ini daw mo nang gagwa sa. Yes, Bomodan. Ang isa pa tribo wing bala Bomodan kay di ba nakabase na siya sa US. Hindi na siya kung suspended na ang pagpadala sa parts maintenance and technical support. Di ka baluan sa dali lang kay do tudto nag imong signal do kalain sa signal. Okay. Sige, abi, go ahead, Bombo Faith. Okay na. Sige, go ahead.
ang Boeing Corporation Bobodan, ginsuspend yun na ang pagpadala ng parts, maintenance, at technical support para sa Russian Airlines Bobodan sa major operation sa Moscow. Oo. So naibala naman natin nga ang Boeing, di ba, amo ni siya ang produce ng mga dalagso nga airlines Bobodan kasi naman may ang maka-maintain kag makahatag ng technical support. So, economy naman ni Bobodan ang ginigo niya kay hindi na siya maghatagan ng suporta sa maintenance mo. So, kung wala na maintenance ang ilang mga airlines, so hindi na sila operation. Hindi na makalupad ang aeroplano kay why na sang technical support from the supplier, yung maning Boeing. Yes, Bobodan. Oo. Din daw ni President Bobodan, President ang Ukrainian people kay sila ang kakwan sa signal ga utod-utod. Okay, ipalig ko nabi adjust sa aton nga signal dira. No, okay daw naga-utod-utod. Sige abi, go ahead, liwat abi Bombo Faith. Okay. Hello, Bobodan. Sige, go ahead. Okay na. Sige. So, amo na to Bobodan, no, nang gindayaw niya ang Ukrainian people kay ginpakigbato nila ang ilangan nasyon Bobodan. Kag may ala kita ginasang ginbalita Bobodan nga isa ka Ukrainian woman naghatag sang sunflower seed. Ang sunflower seed Bobodan amo na ang ilangan national flower mo. Ang sunflower ang national flower sang Ukraine. So kumbaga amugid na ang dako nga impact sa may ginimo sang Ukrainian woman kay nangisog gid siya Bobodan kay ginhambalan niya ang Russian army nga gaano kamudi. Kaya hambal sa Russian army nang himula kami di exercises. So nangisog siya nga gin pa palagyo nga aga diri kamo sa amon nga pungsod. So, ang isa pa dito, bumudahambal niya, ibutang ni ang sunflower seed sa imong bulsa. Kaya kung mapatay ka dire, matubo ang sunflower seed. Amo na Bobodan, ang mga update, kag dire bala Bobodan, no? Ang world largest on biggest shipping lines Bobodan, ginuntat nga man na ang pag-deliver sa mga supply sa Russia, Bobodan. Di ko matabo, Bobodan, kaluluoy, gid ang mga Russian people, sini? Magutman, gid Bobodan. Kay wala na sang masulod nito nga goods para sa ila mo. Tapos, ang economy dito, amat-amat naman ni nga tiang. Kaya di syempre, damo na ang naghatag sa sanction sa economy nila, Bobodan. Kag ang mga Russian oligarchs hindi naman makahatag fund kag in-freeze naman ang ilang account. Okay. So Bobodan, amo na lang ang madulong naton nga update regarding sa Ukraine. Kag bisa pagali Bobodan, mayara nga 80,000 Ukrainians ang nagpauli sa Ukraine para nga makigbato sa Russia, Bobodan, sa internal affairs sa Ukraine. Alin sa diin sila, Bombo Faith? Nagkalain-lain man diri Bobodan nga countries ang ilang ginhalinan Bobodan. Nagpauli sila para sa ilang territorial defense sa ilang country. Okay, sige. So ang Bobodan i-play tabala ang ipabati natin sa ating tagbalamati ang voice ni President Joe Biden. Sige abi. Thank you all very, very much. Thank you. Please. Thank you so much. Madam Speaker, Madam Vice President, and our First Lady and Second Gentleman, members of Congress and the Cabinet, Justices of the Supreme Court, my fellow Americans. Last year, COVID-19 kept us apart. This year, we're finally together again. Tonight, we meet as Democrats, Republicans, and Independents, but most importantly, as Americans, with the duty to one another, to America, to the American people, to the Constitution, and an unwavering resolve that freedom will always triumph over tyranny.
6 days ago, Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world, thinking he could make it bend to his menacing ways. But he badly miscalculated. He thought he could roll into Ukraine and the world would roll over. Instead, he met with a wall of strength he never anticipated or imagined. He met the Ukrainian people. And President Zelensky, to every Ukrainian, their fearlessness, their courage, their determination literally inspires the world. Groups of citizens blocking tanks with their bodies. Everyone from students to retirees to teachers turned soldiers defending their homeland. And in this struggle, President Zelensky said in his speech to the European Parliament, "Light will win over darkness." The Ukrainian ambassador to the United States is here tonight, sitting with the First Lady. Let each of us, if you're able to stand and send an unmistakable signal to the world of Ukraine. Thank you. Thank you, thank you, thank you. She's bright, she's strong, and she's resolved. Yes. We, the United States of America, stand with the Ukrainian people. Throughout our history, we've learned this lesson. When dictators do not pay a price for their aggression, they cause more chaos. They keep moving, and the cost, the threats to America and America to the world keeps rising. That's why the NATO alliance was created, to secure peace and stability in Europe after World War II. The United States is a member, along with 29 other nations. It matters. American diplomacy matters. American resolve matters. Putin's latest attack on Ukraine was premeditated and totally unprovoked. He rejected repeated efforts at diplomacy. He thought the West and NATO wouldn't respond. He thought he could divide us at home, in this chamber, in this nation. He thought he could divide us in Europe as well. But Putin was wrong. We are ready. We are united, and that's what we did. We stayed united. We prepared extensively and carefully. We spent months building coalitions of other freedom-loving nations in Europe and the Americas, from America to the Asian and African continents, to confront Putin. Like many of you, I spent countless hours unifying our European allies. We shared with the world in advance what we knew Putin was planning and precisely how we would try to falsify and justify his aggression. We countered Russia's lies with the truth. And now that he's acted, the free world is holding him accountable, along with 27 members of the European Union, including France, Germany, Italy, as well as countries like the United Kingdom, Canada, Japan, Korea, Australia, New Zealand, and many others, even Switzerland, are inflicting pain on Russia and supporting the people of Ukraine. Putin is now isolated from the world more than he has ever been. Together, along with our allies, we are right now enforcing powerful economic sanctions. We're cutting off Russia's largest banks in the international financial system. We're choking Russia's access. To technology that will... Okay, Bumbo Faith, di maupod sa iban pagid nga mga nasyon, iimponer gidya ang economic sanction sa Russia, lupugon gidyang Russia. No, kung hindi man niya magpadala sang pwersa nga mag-ara side by side nga mag-aaway upod sa Ukraine,
sa sinimpamagi sa pagpatigayon niya sang economic sanction maayawan ni si Russian President Vladimir Putin na Bombo Faith? Yes, Bombodan, maayawan gid siya kay sa economic sanction, Bombodan. Pag mahal, Bombodan, ang mag-wage sang war. Aha. So kung wala na sang economy, wala naman siya sang i-finance sa iya military. Oo. So na sa Bombodan no nang i-pull out na lang tong yung forces para nga doon magabala Bombodan win-win situation na lang Bombodan. Galing ka problema sila kay daw nagalala pagid gyapon nagapakatiga si Vladimir Putin. That's why ang Amerika magapadala man sa puwersa, hindi direktang ipadala dito sa Ukraine, kundi sa pila ka mga dito ipadala sa Poland. Wala man na specify Bombodan, pero ang NATO allies nga countries Bombodan dira niya ipadala in case Bombodan nga maglala na gin. Okay. So, pamatian nato na Bombo Faith ang payag sang presidente sa Amerika sa iya sili nga commitment nga magpadala sang ground troops sa pagdipinsa sa mga NATO countries. Yes, Bombodan, liwat. Pamatian naton si US President Joe Biden. We're choking Russia's access. We're choking Russia's access to technology that will sap its economic strength and weaken its military for years to come. Tonight, I say to the Russian oligarchs and the corrupt leaders who built billions of dollars off this violent regime, no more. The United States, I mean it. The United States Department of Justice is assembling a dedicated task force to go after the crimes of the Russian oligarchs. We're joining with European allies to find and seize their yachts, their luxury apartments, their private jets. We're coming for your ill-begotten gains. And tonight, I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia and adding additional squeeze on their economy. Iga pa si Raman sang Amerika gali Bombo Faith ang ila sini airspace para sa Russia? Yes, Bombodan. Sarado naman like sa Ukraine nga ginimo rather right sa Britain Bombodan nga ginsirado man nila ang ilang airspace sa Russia. So, baliway sang eroplano yung makalupad from Russia sa ilang airspace? Yes. Okay, padayon na nato nabi pagpamati sa speech ni US President Joe Biden. He has no idea what's coming. The ruble has already lost 30% of its value. The Russian stock market has lost 40% of its value, and trading remains suspended. The Russian economy is reeling, and Putin alone is the one to blame. Together with our allies, we're providing support to the Ukrainians in their fight for freedom. Military assistance, economic assistance, humanitarian assistance. We're giving more than $1 billion in direct assistance to Ukraine, and will continue to aid the Ukrainian people as they defend their country and help ease their suffering. But let me be clear. Our forces are not engaged and will not engage in the conflict with Russian forces in Ukraine. Our forces are not going to Europe to fight Ukraine, but to defend our NATO allies in the event that Putin decides to keep moving west. For that purpose, we have mobilized American ground forces, air squadrons, ship deployments to protect NATO countries including Poland, Romania, Latvia, Lithuania, and Estonia. And as I've made crystal clear, the United States and our allies will defend every inch of territory that is NATO territory with the full force of our collective power. Every single inch. Okay, masyado kaklaro sa payag ni US President Joe Biden. Padala sa tanan nga available nga puwersa sa Amerika. No? Padala to sa pagdipinsa sa mga pungsod nga sakop sa North Atlantic Treaty Organization.
sa ato yung matagpalamati ang Ukraine, hindi pa ni siya miyembro sa nga NATO, no? Naghahanap pala ni magpamiyembro sa NATO, aba nagiging langot sa buot ni Russian President Vladimir Putin, kaya hindi siya gusto bombo fight nga magmiyembro sa NATO ang Ukraine. Pero kinamatarong man sa Ukraine nga magpamiyembro kay lain mas lang ang pungsod kay sa Russia bombo fight. Okay. Oh. Nautod si bombo Yes, fight. Bombodan. Go ahead. Yes, Bombodan, lain sila nga pungsod, Bombodan. Pero kung panumdumon natin, Bombodan, the same na sila nga language na ginagamit. Pag The same dugo, unang, Isa ba lang sila kadugo? pag isa lang sila kadugo, Bombodan. Amo na gani, Bombodan, kung kaisa makita kata nga, ang Russian forces, daw hindi na pagditiriho na ang Ukrainian forces kay man, base iya nga pa nga kapamilya o kung kadugo, iman Bombodan. Ah. Pero wala sila sa may mahimo, galing lang kay amo na isundo nila ang mando sang chief executive nila Bombodan. Ang iban to nga mga Russian soldiers, may mga balo nga gira, gigay kag mamatay to sila isang tao sa Ukraine, kaya ginambal sila to, military exercises man lang himuon nila. O kani Bombodan, no, nga hambal nila, military exercises lang ni, pero wala sila kabalo, nga ang ilang himuon is gera, gid Bombodan. Pag Bombodan, may ara, bala Bombodan nga update nga ang isa ka city dito, Bombodan, nag-launch naman sang langged. May napatay man Bombodan, kalakip na ang bata, Bombodan, sa may Zitomir, Bombodan, kay gin-launch naman ang Russian cruise missile, Bombodan. Kaso Bombodan kay isa ka bata ang napatay sa apat gid Bombodan nga napatay nagikan sa missile attack naman Bombodan sa Zitomir. Okay. Sige, may mga sibilyan gid nga nagkaladamay sina diri sa panglusob sa Russia. O gani Bombodan, so makaluluoy na di ang mga residente Bombodan kay ang mga residents ng Ukraine nagakadto sa Poland, nagakadto sa Hungary, kung diin pagid nga mga pungsod Bombodan nga makapanago lamang sila Bombodan kay wala naman sila sang may mahimo kundi magpalagyo sa ilang lugar Bombodan nga ginasalakay sang Russian. Ang makaluluoy lang iti mga sibilyan, mga katawhan. Ano man ano lang kilabtanan nila siya sa kung ano man niya ang mga gumuntang nagapatunga sa mga kapungsuran nga nasakupan sa NATO. Kag kung ano man niya ang katuyuan ni Vladimir Putin kag subuman ang hindi pag-insinanay ang Cold War between US and Russia. Alin pa man niya sa una, sang antis pa man nag-Russia, antis pa man niya nag-Ukraine, sang ini ang Union of Soviet Socialist Republic sa una, composed sang madamo nga mga kapungsuran na subong nga nagapalibot sa Russia. May mga Cold War na nga nagapatunga sa Amerika. Ang China subong daw gamat-amat man na tayada man nagapanilag lang si Chinese President Xi Jinping. Amo man gani Bombodan. So may ara gani Bombodan nga expert nga nagahambal nga maging president ni siya Bombodan kay kung si Russian President Vladimir Putin mangin madinalagoon sa pagsakop niya sa Ukraine, pwede gid siya nga himuon ni China sa Taiwan Bombodan. Daw himuon gid nga example. Amo ning basihan, amo ning mangin inspired, amo ning inspiration ni Xi Jinping para mag-take over man ka maglusob man sa Taiwan? Oo, Bombodan. Kaya kung madumduman ta, nagkaligad, Bombodan, may ara man sila nga, nagpanawagan man ang Taiwan nga, hindi na, kay sakupon na sila sang China, kay ginakuha sila sang China, kay part sila kuno sang China sang una, Bombodan. Tabo gani man. Sige, anyway, bantayan nato nini, no? Ano ang magklanabo sa sunod pa nga mga inadlaw, samtang wala ya pa maghupa ang tensyon dito ya sa Ukraine. Bombodan, dugang ko lang ni antes kita ang 136 civilians na Bombodan ang napatay, 13 diri ang mga kabataan, kag 400 ka mga
tao ang nagkalapilasan, humalin sang na gin-invade sang Russia ang Ukraine sa United Nations Agency Bombodan. Okay, sige. Daw ano niya ang report nga may mga trupa ang Russia nga mga pertika damo-damo to nga daw mga 40 miles ang kalabaon nga daw nagapadulong sa Ukraine? Oo, Bombodan, may aragid man silang ang US naman to nakakuha, Bombodan, sa ilang satellite nga may nagahilera lang, Bombodan, nga mga pwersa sang Russian padulong sa sentro o kung kapital sang Ukraine nga Kiev, Bombodan. Oo, daw sa pagbulubanta to base sa satellite image daw ang kalawigon sang pila sang trupa nga nagapadulong sa capital city sang Ukraine do mga 40 miles kuno kalawigon. Yes, Bombodan. 40 miles long ang Russian convoy, Bombodan. Di hamako no Bombodan kung lantawon mo do mga subay lang gid Bombodan nga hilera mo. Aha. Di mo na Bombodan kay pangamuyuan ta nga si Russia ang makarealisar na kag-ikuha niya na ang forces niya dito sa Ukraine, Bombodan, para Bombodan nga wala na sang may makaluluoy kay both nga citizen ni Russia kag ni Ukraine, Bombodan, ang kaluluoy gid ni Bombodan. Okay, sige, salamat gid Bombo Faith. So report nagikan sa Bombo Radio Bacolod Newsroom. Ini si Bombo Glory Fidel Chario para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall na brand sa Bacolod Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Glory Faith El Ciario. Ang ini nga giyera kung mag-escalate ini kag maglala kag mag Third World War. Wala sing may magdaog sa diri, puro gid kita perdi. Bisan ang Russia, Amerika, Europe, ang NATO tanan ma-wipe out kasi sa kalibutan. No, kung mag-escalate ini nga maglala pagid ang kinagamo. Halimbawa karon nagagamit na kita sa mga nuclear weapon. Tiyan mo na ni ang why naging kita sang mapuslan sila sa kalibutan. Bisan ining Russia niyo, ano pang kuha nila sa Ukraine kung bisan pabi nga hindi mag-escalate ang gera, maka-concentrate lang dahil sa Ukraine. Di pagkatapos ang gera, kalaubos siya kalamatay mga tao sa Ukraine kay hindi man mangin matay mo. Para dipinsan ang ilang pungsod. Ti ubuson pamatay sang Russia mga pumuluyo na tanan mga installations sa panggubuon ti wasak ang kuan guba-guba katama ang Ukraine ano pa mapuslan sang Russia da. 6 minutos na bilin ka mga dahat kita sa tagnang alas 12 magabalik kita banwa pagkaligid lamang sang pila ka importante ang mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan ay saudto. 2 minutos na nabilin kapag dangat kita sa tagnang alas 2. Dugay-dugay mangin kaupo na nato ng aton nga Bumbo News Center para sa Bumbo Network News. Kag sa pagbalik naton karon, pagtalakayon ang nato ng pinapaka mga isyu kag topiko ang sa bahin naman diriya sa siyudad sa Bacolod kag Subumban probinsya sa Negros Occidental. Oy may gamay lang ko yang i-mention, may kanta na sa sining mga manunudlo nga wala gin pasulod kagapon sa Negros Occidental High School, no? Kag do nagareklamo nga wala pasulod. Way gali kamo kay balumam nga hindi ba do may guidelines sa gipagawa ang DepEd nga ang hindi bakunado nga mga teachers kay gusto ya amo na iya nga desisyon hindi pa bakuna. Kaya makasunod lang siya kung may presentar nga negative RT-PCR test result. Diba si wala ka mo may napresentar? Dapat tumano natin kung anong guidelines. Kaya ginarespeto man ka mo nga hindi magpabakuna, tirespetuhon nyo man ang DepEd nga gina-require ka mo sa negative RT-PCR test result. Yan ang Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Standby. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bumbo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Marso 2, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating international news, pagbabawal sa mga Russian aircraft mula sa US airspace, inanunsyo ni US President Joe Biden sa kanyang State of the Union address. Mga Russian oligarchs target na raw ng US Department of Justice. Ang PayPal nunsyo naman na nawagan na gawing araw ng pag-aayuno para sa mga taga-Ukraine ang Ash Wednesday.
Samantala, si Pangulong Rodrigo Duterte naglabas naman ng executive order para sa pagbibigay ng proteksyon at serbisyo sa mga refugees, stateless individuals at asylum seekers sa gitna ng Russia-Ukraine conflict. Samantala, new normal roadmap para sa COVID-19 pandemic ilalabas ng pamalaan sa susunod na linggo. Ayon yan kay Health Secretary Francisco Duque. Mahigit 20 million pesos naman na halaga ng shabu na kumpiska sa magkahiwalay na police operation sa Muntinlupa City at Cavite City. Buying sa Hong Kong naman na itala kasunod ng ulat hinggil sa umano'y lockdown sa muling ipapatupad sa bansa. At para naman sa ating sports balita, iba pa mga sporting body sa buong mundo nagsunuran na rin sa pag-ban sa Russia at Belarus na lumahok sa maraming mga kompetisyon. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Inanunsyo ni US President Joe Biden sa kanyang pinakaunang State of the Union Address ngayong araw ang pagban ng Russian aircraft mula sa US airspace. Naniniwala ang mga opisyal ng Amerika na magkakaroon pa rin ng mga paraan para makaalis ang mga Amerikano sa Russia kung hindi makakarating ang mga flight ng Russia sa Amerika na binabanggit ang mga option sa tren palabas ng bansa bilang isang posibilidad. Sumama ang Amerika sa Canada at European Union sa pagsasara ng airspace nito sa sasakyang panghihimpawid ng Russia. Bago inayag ng Pangulo ng European Commission na si Ursula von der Leyen na isasara ng buong European Union ang airspace nito sa mga eroplanong Russia, ilang mga bansa sa Europa kabilang ang Germany, France at Italy ay nagawa na ito. Pakinggan natin si US President Joe Biden. Together, along with our allies, we are right now enforcing powerful economic sanctions. We're cutting off Russia's largest banks from the international financial system, preventing Russia's central bank from defending the Russian ruble, making Putin's $630 billion war fund worthless. We're choking Russia's access. We're choking Russia's access to technology that will sap its economic strength and weaken its military for years to come. Tonight, I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia and adding additional squeeze on their economy. He has no idea what's coming. The ruble has already lost 30% of its value. The Russian stock market has lost 40% of its value, and trading remains suspended. The Russian economy is reeling, and Putin alone is the one to blame. Together with our allies, we're providing support to the Ukrainians in their fight for freedom. Military assistance, economic assistance, humanitarian assistance. We're giving more than $1 billion of direct assistance to Ukraine and will continue to aid the Ukrainian people as they defend their country and help ease their suffering. Sinabi rin ni Biden na target na ng Department of Justice ang mga Russian oligarchs. Nilalayo ng US na habulin ang mga oligarko ng Russia na sumusuporta kay Russian President Vladimir Putin. Muli, ating pakinggan si US President Joe Biden. Tonight, I say to the Russian oligarchs and the corrupt leaders who built billions of dollars off this violent regime, no more. The United States Department of Justice is assembling a dedicated task force to go after the crimes of the Russian oligarchs. We're joining with European allies to find and seize their yachts, their luxury apartments, their private jets. We're coming for you, ill-begotten gains. Inihayag din ni Biden na maling-mali sa kanyang kalkula si Russian President Vladimir Putin nang salakayin niya ang Ukraine. Binuksan ni Biden ang kanyang State of the Union Address sa pamamagitan ng direktang pagtawag kay Russian President Vladimir Putin. Anya, walang ideya ang diktador na lider kung ano ang darating. Nanindigan ito sa pagsasabi na we are ready, we are united. Pakinggan natin muli si US President Joe Biden. 6 days ago, Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world, thinking he could make it bend to his menacing ways. But he badly miscalculated. He thought he could roll into Ukraine and the world would roll over. Instead,
He met with a wall of strength he never anticipated or imagined. He met the Ukrainian people. We, the United States of America, stand with the Ukrainian people. Throughout our history, we've learned this lesson. When dictators do not pay a price for their aggression, they cause more chaos. Inyong napakinggan si U.S. President Joe Biden sa kanyang pinakaunang State of the Union address. Sa mga sandaling ito mga kabombo at ka-Star Nation, dumako naman tayo doon sa may Malacanang compound sapagkat kukuha tayo ng mga karagdagang detalye sa naging special meeting naman ni Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa sitwasyon ngayon sa Europa sa gitna ng nangyayaring Russia-Ukraine conflict. Live sa Palasyo ng Malacanang si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jane, ito pakinggan natin yung nagpapatuloy na briefing ni Secretary Carlo Nograles kaugnay sa isinagawang special meeting command conference kagabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Palasyo ng Malacanang kaugnay sa Ukraine-Russia conflict. Praying for an early and peaceful resolution to the conflict in Ukraine. We reiterate the position of the Philippines that war benefits no one, and that it exacts a tragic, bloody toll on the lives of innocent men, women, and children in the areas of conflict. The conflict in Ukraine has economic, trade, and human resource implications for our country and for our people. As we monitor the current situation, every Filipino has the right to know what the government is doing to prepare for any eventuality. President Rodrigo Roa Duterte has given assurances that mitigating measures and contingency plans will be in place as part of the government's proactive response to the conflict in Ukraine. For this reason, the President convened yesterday, March 1, 2022. Several members of his cabinet, along with top officials of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police and other high-ranking officials to discuss possible scenarios should the ongoing Russia-Ukraine conflict continue and escalate. In this regard, the President has approved the recommendations of his economic team to strengthen our domestic economy, stabilize food prices, provide social protection, and explore diplomatic channels to help resolve the conflict. As to food stability, the Chief Executive approved the recommendations of the Department of Agriculture to boost local food production. Kasama na rito ang pagpapataas ng produksyon ng pagkain sa pamamagitan ng pagpapatupad ng Plant Part 2. Pagpapataas ng rice buffer stock na hindi bababa sa 30 araw. Pamamahagi ng tulong pinansyal sa ating mga nagsasaka ng palay at pagtugon sa tumataas na presyo ng abono o pataba. Yes, Bombo Raymond. Yes, Bombo Dave, yan nga yung naging mga highlights ng iniuulat ngayon ni Secretary Carlo Nograles kaugnay sa isinagawang meeting ni Pangulong Duterte Command Conference kagabi sa mga miyembro ng gabinete kaugnay pa rin sa kung paano tugunan ng gobyerno ang krisis na dulot ng Ukraine-Russia conflict. At kaugnay din ito, Bombo Dave, Bombo Jane, ay mayroong executive order na nilagdaan si Pangulong Duterte. Ito yung Executive Order number 163 na nagbibigay ng serbisyo at proteksyon sa mga refugees, mga stateless at mga asylum seekers. Ang naturang EO ay inilabas naman kasunod ng nangyayaring krisis o conflict sa Russia at Ukraine, kung saan inaasahan na may mga taga-Ukraine na kanlong dito sa ating bansa. Ang paglalabas ng EO ay pagkilala na rin at alinsunod sa 1951 UN Convention
relating to the status of stateless person at sa 1961 Convention on the Reduction of Statelessness na nagsasabing dapat na mabigyan ng kaukulang proteksyon ang mga kinaukulan na tinaguriang Persons of Concern o POC. So yan yung mga naging mga developments recently na isinagawa ni Pangulong Duterte. So malinaw yung mga sinabi ni Secretary Nograles kanina, inaprobahan ng mga Pangulo yung mga mitigating measures sakaling lumala, magtagal ang conflict o giyera sa Russia at ng Ukraine, Bombo Dave. Alam mo, Bombo Raymond, maganda rin na mapakinggan na mismo sa national government natin yung nakalatag nilang plano pahinggil sa krisis na ito sa pagitan ng Russia at Ukraine, lalong-lalo pa unti-unting bumabangon ng yung projection ng ating ng NEDA at maging ng DBCC sa mga susunod na buwan ay inaasahan sana na lalago yung ating ekonomiya na makabalik man lang sa pre-pandemic levels, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Dave, dahil ang tama o kung ang talagang epekto sa atin ay napakalapit sa sikmura dahil tataas yung presyo ng produktong petrolyo at yung harina, lalo pat ito pa naman ay ginagamit sa paggawa ng paborito nating pandesal at iba pang mga produktong tinapay, Bombo Dave. I'm just curious, Bombo Raymond, dito naman sa ating pagkanlong doon sa mga asylum seekers, ito ba ay unang pagkakataon para sa Pilipinas o nangyari na rin ito sa kasaysayan ng ating bansa, Bombo Raymond, na may mga tumanggap tayo ng mga asylum seekers, lalong-lalo na sa mga bansa na mayroong krisis o conflict, Bombo Raymond? Well, hindi ito kauna-unahan dahil noong panahon ni dating Pangulong Manuel Quezon, Bombo Dave, ay Pilipinas ang kaisa-isang bansang Asyano na tumanggap ng mga refugees mula sa Holocaust, yung mga pinagpapatay ng mga Nazi, yung mga galing sa Israel, Bombo Dave. So talagang kilala ang Pilipinas sa pagiging humanitarian o makatao. Kumbaga, tumatanggap tayo ng mga refugees at mga stateless o yung mga walang kumikilalang mga bansa o estado, Bombo Dave. Okay, with that, Bombo Raymond, makiki-update din kami sa iyo mamaya pa, pahinggil pa rin sa iba pa mga mitigating measures ng ating pamahalaan, kaugnay pa rin sa krisis na pagitan ng Russia at Ukraine. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. That's right. So isa-isahin pa natin mamaya, palawakin pa natin yung mga ulat ni Secretary Nograles, lalo na yung mga sinabi ng Pangulo na mga mitigating measures, lalo na yung talagang immediate, short-term, medium-term hanggang long-term na pagtugon ng gobyerno. Mula pa rin sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa kaugnay pa ring issue, mga kabombo at ka-Star Nation, nakikita naman ng Philippine Embassy doon sa Russia na posibleng makaranas ng kaunting issue ang mga Pilipino sa naturang bansa sa pagpapadala ng pera sa kanilang mga kaanak dito sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Embassy, nahaharap kasi sa mga sanctions ang mga malalaking bangko doon sa Russia, katulad na lamang ng kanilang Central Bank, ang VTB at Severbank, kasunod na rin ang pagsalakay nito sa Ukraine. Bukod sa mga sanctions na ipinataw ng Western countries, ay nagpataw din kasi ang Russia ng kanilang mga sariling counter-sanctions. Gayunman, sinabi ng Philippine Embassy na pinayuhan na sila ng VTB na sisikapin nito sa ngayon na mabawasan ang mga issues na kinakaharap ng kanilang mga kliyente, partikular na ang pag-withdraw o pagpapadala rin ng pera overseas. Nakahanda rin nila ang Russian Central Bank na magbigay ng financial support sa mga bangko na napasailalim sa naturang mga sanctions. Nangako naman ang mga bangko na napatawan ng sanctions na ipagpapatuloy nila ang kanilang normal na mga gawain at magbibigay din ng customer support, lalo na sa mga operations gamit ang ruble currency. Pinayuhan din ng Philippine Embassy ang mga nakakaranas ng mga issues sa kanilang financial transactions na makipag-ugnayan lamang sa customer support ng kanilang mga bangko. Nangako naman ng grupo ng fintech companies na kanilang susuportahan ang panawagan ng Bangko Sentral ng Pilipinas para matiyak na hindi magiging kasangkapan para sa vote buying ang digital platforms habang inaantay ng poll watchdogs ang karagdagang konkretong hakbang mula sa mga tech firms.
Kinikilala ng FinTech Alliance ang rule ng industriya sa pagpapanatili ng malinis, tapat at credible na halalan sa pamamagitan ng pagtitiyak na hindi nagagamit ang mga digital products, platforms at services para sa pagbebenta at pagbili ng boto at iba pang illegal political partisan activities. Maliban pa rito ang iba pang financial institutions gaya ng GCash, PayMaya, Bayad Center, GrabPay, The Overseas Filipino Bank, Tonic Bank at iba pa ay suportado din ang advokasya para sa responsableng paggamit ng digital payment platforms bilang kasapi ng Alliance and the Philippine E-Money Association. Ayon pa sa FinTech Alliance, pinalakas pa ang mekanismo para mapigilan ang pagtangkang pag-abuso sa digital fund transfer services. Gayon din ang recalibration ng kanilang existing controls sa pagdetect o pagpigil sa posibleng pagdami ng fraudulent account at transactions sa national at local election. Gagamitin ng grupo ang mga datos sa mga lugar kung saan talamak ang vote buying para mapagkumpara ang mga transactions. Aminado naman si Labor Secretary Silvestre Bello III na ang 537 pesos na minimum wage para sa mga manggagawa dito sa National Capital Region o NCR ay talagang medyo maliit daw. Pero iginit naman ni Bello na ang adjustment sa minimum wage ay nakadepende pa sa assessment naman na gagawin ng mga Regional Wage Board. Sinabi pa ng kalihim na tinitingnan din ng Regional Wage Board ang kapasidad naman ng mga employers na magtaas ng pasahod sa kanilang mga empleyado. Kahapon, ilang mga labor groups ang nagpahayag na rin ng kanilang apela na magkaroon nga ng increase sa sahod ng mga manggagawa. Kasunod na rin ng ilang serye ng oil price hikes kamakailan. Para kay Ecumenical Institute for Labor Education and Research Executive Director Rochelle Porras, dapat na itaas ang minimum wage ng kahit hanggang 750 pesos lamang o kalahati ng living wage ng isang pamilya. Pero ayon kay Bello, kailangan muna pag-aralan ng Regional Wage Board ang pangangailangan ng mga manggagawa, pati na rin ang kapasidad ng mga employers bago pa man magkaroon ng anumang mga adjustments. Ang Presidential Advisor for Entrepreneurship may tugon sa panawagan ng labor groups na wage increase dahil sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at mga prime commodities. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Uleb. Yes, kung itong Presidential Advisor for Entrepreneurship, itong tatanungin dito pa rin sa kahilingan ng mga labor groups, magdahan-dahan daw muna dito sa kanilang panawagan na magkaroon ng increase dito pa rin sa mga empleyado dito sa National Capital Region. Ayon nga kay Joey Concepcion, itong Presidential Advisor for Entrepreneurship, kabubukas pa lamang nitong ating ekonomiya at kalalabas lang nitong kautusan ng Interagency Task Force na dapat ay ilagay na dito sa Alert Level 1 status itong National Capital Region. Ibig sabihin ay mas marami ng trabaho yung papayagang mag-open at hinimok na rin ng Department of Trade and Industry itong mga empleyado na pumasok na dito sa kanilang mga trabaho para naman ay magkaroon ng circulation itong kinikita nilang pera para pa rin dito sa ekonomiya ng ating bansa. Ayon pa kay Concepcion, at itong sinasabing wage increase ay pwede raw yan, pero makalipas itong 2 or 3 buwan dahil nagre-recover pa lang itong talaga namang apektadong ekonomiya ng bansa na dulot ng COVID-19 pandemic matapos ilagay ang ating bansa sa lockdown, hard lockdown mula noong nakaraang taon hanggang sa ngayon. At ngayon pa lamang talaga yung na-open na ng maluwag itong NCR. Kaya naman ay titignan muna nila yung sitwasyon kung mag-stabilize or talagang tuloy-tuloy na yung mga negosyo dito sa ating bansa, ay pwede nilang taasan itong minimum wage increase dito sa National Capital Region. At yung kasalukuyan nga sinasabi ni Secretary Silvestre Bello ay talagang mababa kung yung mga residente yung tatanungin ngayon dahil nagtaasan yung presyo ng mga produktong petrolyo maging yung mga prime commodities. So yung hinihiling ng mga labor groups, 750 pesos na minimum wage, doble yan doon sa minimum wage nyo dyan na mga reporters. So kung maalala ay nagtaasan yung presyo ng mga produktong petrolyo 9 times na yan. At maging yung mga prime commodities naman ay tumaas yung presyo, kaya
todo yung panawagan ng mga labor groups, itaas na yung minimum wage dito sa National Capital Region sa 750 para matustusan yung pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Bombo Dave, Bombo J. Nako, Bombo Gerald, mahababang usapin pa pala ito yung patungkol dito sa minimum wage ng ating mga manggagawa. Anyway, maraming salamat Bombo Gerald at mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Matapos nga po mga kabombo at ka-Star Nation ang 2 araw na pagpapairal po ng Alert Level 1 ay bahagyang nagkaroon ng pagtaas ng mga COVID-19 cases. Sa mga sandaling ito, alamin naman natin kung ano nga ba ang naging reaksyon naman ng Economic Advisor ng ating pamahalaan. Nakatutok sa balitang iyan, si Bombo Dennis Hamito. Pinalit lamang ng economic managers ng Duterte administration itong sinasabing unti-unting pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 2 araw. Yan ay sa pagsisimula ng deklarasyon ng Alert Level number 1, lalo na dito sa National Capital Region. Nitong bisperas kasi, o nung weekend, bisperas ng implementasyon ng Alert Level 1 ay pumalo lamang sa 900 mahigit ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19. Pero nang simula na itong Alert Level 1 sa Kalakang, Maynila at iba pang mga lugar, ay pumalo ito ng mahigit na naman sa 1,000. Ayon nga sa obserbasyon ng mga economic managers, ay obserbahan pa muna nila hanggang sa mahigit 1 linggo o 1 buwan na takbo ng ekonomiya. Gayon din yung pag-observe ng mga tao ng minimum health protocols bago makapagsabi na ito nga ay epekto ng pagluluwag. Lumalabas naman kasi dito sa data ng Department of Health, ayon nga sa pag-amin ng mga opisyal ng naturang kagawaran, na backlog yung ilan sa mga data na pumasok nitong mga kasunod na araw. Ibig sabihin, noon pang last week yan kung saan ay nakataas pa ang Alert Level number 2. So hindi parameter, hindi batayan ng pagtaas ng kaso ng COVID ang pagbaba ng alert level status. Ayon naman dito kay Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion, may mga data silang pinagbabatayan na maayos naman ang nagiging pagsunod ng mga tao. Kaya't titingnan naman nila, kukuha sila ng ulat sa Health Department hinggil dyan sa mga pag-aaral na yan, at kukuha din sila ng data sa mga stakeholders para mapagkumpara at masabi kung ito nga ba ay epekto ng pagluluwag o kung ano pang factors ang dapat ni-adjust, at yan ay kanilang idudulog sa IATF. Bombo Dave. With that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Bureau of Fire Protection naman nananawagan sa lahat na sundin ang mga paalala sa pag-iwas sa sunog, lalong-lalo pa ngayon na Fire Prevention Month. Nasa kabilang linya naman si Bombo Annalise Soberano. Patuloy ang panawagan ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection sa lahat na mag-ingat, alamin at sundin ang mahalagang paalala sa pag-iwas sa sunog. Ipinagdiriwang ang Fire Prevention Month tuwing buwan ng Marso, alinsunod sa Presidential Proclamation number 115A na may layuning magbigay kaalaman at babala sa publiko para maiwasan ang sunog. Ayon sa BFP, tumataas kasi ang kaso ng naitalang insidente ng sunog sa pagpasok ng buwan ng Marso na simula rin ng panahon ng tag-init. Naglatag naman ang BFP ng kanilang month-long activities, kabilang dito ang programang Fire Safety Awareness na naglalayon para mabawasan nga ang mga insidente ng sunog. Kabilang din sa mga isinagawang aktibidad ay mga caravans, motorcades at parada. Ang ikalawang linggo naman ng buwan ng Marso ay ipinagdiriwang ng Bureau of Fire Protection ang Community Relations Week. Nakapokus ito sa pagpapalakas ng relasyon ng ahensya at komunidad sa pamamagitan ng mga games, arts, and music contests at fire simulation exercises. Ayon sa BFP, kahit nasa pandemya pa rin ang bansa, mas palalakasin pa ng ahensya ang kanilang kahandaan para maiwasan ang sunog sa iba't ibang sunog sa iba't ibang bahagi ng bansa. Target din ng Bureau of Fire Protection na bawasan ang insidente ng sunog ngayong buwan ng Marso sa 8%. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
million pesos na halaga ng shabu naman na kumpiska sa maghiwalay na PNP operation sa Muntinlupa City at Cavite. May pag-uulat ng Star FM Manila. Higit 20 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa magkahiwalay na mga operasyon sa Muntinlupa City at Cavite. Ito ay ayon sa mga otoridad. Sa Muntinlupa, aabot sa 6.8 milyong pisong halaga. Nang umano'y pinaghihinala ang shabu ang nasabat sa 4 na suspect. Base sa report, ikinasa ang operasyon sa barangay poblasyon kung saan nagpanggap ang isang asset na bibili siya ng droga sa mga suspect. Nang matapos ang transaksyon, agad dinaresto ng mga pulis ang mga suspect at nakumpiska sa kanila ang 1 kilo ng pinaghihinalaang shabu, assorted IDs at mga dokumento, 4 na cellphone at isang van na kulay gray. Samantala, sa barangay Molino 4, Bacoor City, arestado ng mga otoridad ang isang high-value target na lalaki sa buy-bust operation kung saan nasamsam ng mga pulis ang nasa 2 kilo ng pinaghihinalaang shabu na ang street value ay 13.8 milyong piso. Kasalukuyan ng hawak ng mga pulis ang mga suspect at sila ay nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kumustahin naman natin ang kalagayan ng mga OFWs doon po sa Hong Kong matapos po napaulat na nagkakaroon na raw ng panic buying doon. Kasunod na rin ng ulat hinggil sa umano'y lockdown na muling ipapatupad sa naturang bansa. Kaugnay niyan may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Nagkakaubusan ng mga daily necessities at groceries kasunod ng panic buying ng libo-libong mga residente sa Hong Kong. Ayon kay Bombo International Correspondent Jinga Biason, nalimas ang mga paninda sa mga groceries matapos pumutok ang balita na posibleng i-lockdown ang buong Hong Kong kasabay ng pagsasagawa ng universal testing sa 7.4 milyon na mga residente. Kaugnay nito, pinakalma mismo ni Chief Executive Carrie Lam ang mga residente hanggang hindi pa natatapos ang 3 beses sa pagtest sa kanila kasunod ng COVID-19 outbreak kung saan hindi bababa sa 10,000 ang naitalang panibagong kaso kada araw. Magi ang mga ospital anya ay puno na kung saan sa parking lot na lang nananatili ang mga pasyente. Sa ngayon, nagkakaubusan ang mga karne, gulay, frozen foods, noodles, paracetamol at testing kits sa Hong Kong. Nalimas ang maraming paninda sa mga grocery matapos kumalat ang balita na posibleng i-lockdown ang buong Hong Kong habang isinasagawa ang universal testing para sa COVID-19 ngayong Marso. Sabi naman ni Chief Executive Carrie Lam, pinag-aaralan pa kung gagawin ito at alam na naman daw nila na may mga tao pa rin na kailangang lumabas para magbigay serbisyo. Si Bombo International Correspondent Jinga Biason. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nagsunura na rin ang iba't ibang mga sporting body sa buong mundo upang pagbawalan ang Russia at kasabwat nito na bansang Belarus na lumahok sa maraming mga kompetisyon. Kung maalala, ang ilang mga puwersa na pandigma ng Russia ay doon idinaan sa Belarus upang atakihin ang bansang Ukraine. Dahil dito, ipinaba na rin ngayon ang pagsali ang Russia at Belarus sa lahat ng mga top-level international skiing, skating at track and field events. Kung hindi tatanggalin ang sanctions, walang masasaksihang World Championship sa darating na mga linggo. Una na ring nagpatupad ng ban ang FIBA sa national basketball team ng Russia. Gayon din sa mga events ngayong taon sa tennis, swimming, soccer, ice hockey, rugby at iba pa. Ang swimming, diving at water polo ay papayagan ang mga atleta na lumahok pero may mga kondisyon na hindi gagamitin ang pangalang Russia, ang bandila nito at ang pagpapatugtog ng kanilang national anthem sa mga kompetisyon. Ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Sa ating international news, pagbabawal sa mga Russian aircraft mula sa US airspace, inanunsyo ni US President Joe Biden sa kanyang kauna-unahan na State of the Union address.
Ang PayPal nunsyo naman na nawagan na gawing araw ng pag-aayuno para sa mga taga-Ukraine ang Ash Wednesday. Si Pangulong Rodrigo Duterte naglabas naman ng executive order para sa pagbibigay ng proteksyon at serbisyo sa mga refugees at mga asylum seekers sa gitna ng Russia-Ukraine conflict. New normal roadmap para sa COVID-19 pandemic ilalabas ng pamalaan sa susunod na linggo. Mahigit 20 million pesos naman na halaga ng shabu na kumpiska sa magkahiwalay na PNP operation sa Muntinlupa City at Cavite. Panic buying sa Hong Kong naman ay itala kasunod ng ulat hinggil sa umano'y lockdown na muling ipapatupad sa nasabing lugar. At sa ating sports balita, iba pa mga sporting body sa buong mundo nagsunuran na rin sa pagban sa Russia at Belarus na lumahok sa maraming mga kompetisyon. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Bula. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa tunong pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Unto 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatir ang Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. Sa tunong pagbalik, kuha na nato ng report ni Bombo Carla May Defensor ang pagpayag karon sa Bureau of Fire Protection nga 19 bigili ka mga lugar diri sa siyudad sa Bacolod ang pedalon sang critical fire prone area. Ano ini nga mga lugar no inaton nga pagdiskusyonan pagkiligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Hintala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto, 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. This time, kuha na natin ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan sa 19 gitanan ka mga area sa siyudad sa Bacolod ang ginakaabig nga fire critical area. Yari ang dugang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, ako malan. So, mayroon sa 19 ka mga critical fire areas, phone areas, malan ang area diri sa syudad sa Bacolod o kung sa mga barangays nga prone sa mga sunog, bombodan. Ini nga mga barangay, timiari ini sila sa mga areas, sinabalang may mga kitid nga mga dalan, bala bombodan, nga mabudlay sudlon sa mga truck sa Bureau of Fire bombodan kagang ini nga mga kag may mga alagyan nga host lang gid ang makaagi no mera pagani ko kaisa mabudlay pagihod pagid ang mga host bombodan. So ang ginhimo diri sa nga BFP ang ila sini nga plano bombodan, so no kay Chief Inspector Rodel Legazpi magabutang ini sila sang patin bombodan sa kada mga area o kon mga panimalay nga mera sang dikit-dikit nga mga panimalay nga butangan nila sang patin nga pwede niya sila makapasulod dira sa mga host, pwede ini sila sugpon sa mga host bomboda no. So amo ina ang plano sa Bureau of Fire sa mga critical fire prone areas. So amo ini ang mga barangays nga mayara sa critical fire prone areas, ang area sa Barangay 1, Barangay Banago, Barangay 2, Barangay Bata, Barangay 10, Barangay 12, Barangay Singkang Airport, Barangay 16, Barangay 34, Barangay 35, Barangay Takuling, Barangay 40, Barangay 30, Barangay Mansilingan, Barangay Handumanan, Barangay Sumag, Barangay Punta Taytay, Barangay 27 kag Barangay 3. So amo ni ang may mga areas nga may mabudlay sudlon bombodan, pero may ara na nga ginabutang no nga plano ang Bureau of Fire para at least if in case wala man ginapangayo bombodan, at least bala may ara ani sila nga pagasundan kag pwede sumpunan sang mga host nga paggagamiton sa pagtupok o kung pagtupok sa kalayo bombodan. So bombodan napamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Legazpi. Our plans for now is to have a letter for them and to utilize our substation commander. No? In every substation, we have the substation supervisor, and I task them to coordinate with their respective barangay captain, no? Especially those identified fire-prone areas, for them to have the hazard mapping and host mapping. So what we are doing right now is ang mga identified fire-prone areas naton is ginakanta naton sang host mapping, no? Ang ginaobra naton dira kung nakita naton ang lugar nga tama ka gagmay ang dalan kag tama kadikit-dikit ang panimalay kag medyo mabudlay siya sudlon, so ginabutangan na namon sang markings, no? From sa pinaka dalan nga wherein makabutang kita strategic sa aton nga mga fire trucks. Pares tong recent naton nga sunog, di ba? Isa lang ang aton nga point of entry. O tanan nga fire truck naton ato lang dito. So wala kita mahimo kunti magsugpon-sugpon sang hose. So ginatan-aw namon, gina-identify na namon kagabutang kami da markings from outside sina nga dalan, no? And then may directional signage na siya, no? Ginapinta na siya namon, tapos ginanumeruhan na siya namon.
So Butsalingon ina siya is number 1. Butsalingon ang aton nga hose is 50 feet lang ang kalabaon. Then kung ano na ang ginahatag dira niya nga pat nga pwede kasulod ang aton firefighters. Dito naman kami na ma-posting depende sa kalabaon sang hose nga labutan niya lang. So malbutang naman na dito number 2. Butsalingon amo lang gina ang malabutan sang hose naton starting point from number 1 to number 2. So para ina sa aton mga bumbero responding unit naton sa diin madali nila nga ma-identify kag i-assess or i-evaluate no kay kinanglan naton sina ang ara dira nga fire ground commander during the fire incident is ang iya nga decision is madali no kag madasig no especially kung mga fire prone areas kay kadasig maglaton sang kalayo especially kung mainit ang panahon kag mamadlos ang hangin dasig gid lang ina maglaton. In terms of equipment no when I was assigned in Bacolod City way back 2003 2004 lain gid si Bacolod sa una no mostly of our equipment tigulang lagay kag daana. So but now we see that we are very happy nga may ara na kita sa mga bag-o nga ginhatag no coming from the national office. And siguro ina nga bagay dako man nga pasalamatan naton sa aton nga regional director no si Chief Superintendent Jerry Di Candido no kay pagi sa iya no sang siya ang aton nga Chief Logistics dito sa National Headquarters no so gindumdum niya gid si Region 6 no nga matagaan sa mga bag-o nga fire trucks no parang makabuligid kay Negros kag sa aton sa Panay no so subong nagamat-amat na kita modernize no kay gin-approve naman kani sa atong presidente ang modernization bill ni Bureau of Fire Protection pero as to the city may ara kami subong gina-programa no nga ginapatigayon no may ara kita subong requested pagi ini sa aton nga pundo no nga retention sang aton nga gina-collect ka taxes diri kay Bacolod City. So we're hoping and praying mag-materialize to ang aton isa ka ambulansya nga bag-o para madugangan inang aton ambulance nga ara dira sa kay Pahanukoy. And then magdugang kita sang isa ka fire truck para sa aton nga mga fire prone areas. Gamay to siya nga fire truck kay we have that experience sa kay Abcasa area nga masyado gid kagamay ang alagya no in fact hindi gid gani kasulod ang aton mga fire truck so nakabulig kining aton nga 305 nga fire truck nga gamay dira amo lang na siya makasulod dito together sang isa ka volunteer fire brigade naton nga chamber nga yellow nga bumblebee fire truck nila so amo lang tong duha ka fire truck nagbuligay sa area hasta nga natap na aton ang sunog so ang amon subong amo na ang ginapatigayon naton together sang aton experience kay Bagyo Odette sang December nga nakita namon nga may kakulangan kami sa mga gamit no so nagdugang kami sang request sang aton nga chinso no so hopefully basi mag-materialize na siya para nga makabulig kita no especially sa clearing operation kung may mga emergency kag may bagyo no as to sa ginpamangkot nyo kaina nga fire prone areas so mga identified fire prone areas nga na gintanaw ni Bureau of Fire Protection is may part no sa nasiling ko na part lang sa sininga mga barangay nga may ara sa may mga kabudlayan si Bureau of Fire Protection that's why nga include namon ini sa fire prone areas no so barangay 1 so and then kabalo naman kita ang barangay Banago no. So madamo na sa nagluntad na sunog dira. Barangay 2 no. Barangay Bata, Barangay 10, Barangay 12, Barangay Singkang Airport. So amo ini ang aton dako nga sunog man no sang nagligad nga tuig no. So Barangay 16, Barangay 34, Barangay 35, Barangay Takuling, Barangay 40, Barangay 30, Barangay Mansilingan, Barangay Handumanan, Barangay Sumag, Barangay Punta Taytay, Barangay 27 kag Barangay 3.
Do nga ini nga mga barangay may ara naman kita dira sa mga strategic nga substation nga nakasay no sa inang area of responsibility. So sa gihapon nagapahanumdom kami no nga inyo buligan si Bureau of Fire Protection para ma-attain naton nga malikawan naton ang sunog no. That's why nga ginapabaskog naton kag ginapisanan ginaton ang aton kampanya no, especially sa aton nga uplan ligtas na pamayanan no. May ara kita sang scheduled recorrida no sa aton nga mga kabaranggayan to remind them hindi lamang sa aton nga Fire Prevention Month sa March kundi all throughout the year nga magpangandam gid kang maglikaw gid kita sa sunog. Mayo man ni Bumbo Carla kay do ka nami sa ilayang planning subong. Ayong Yes, ilang Mama. strategy inihimo sa mga lugar nga daw hindi masulod sang fire truck. May mga markings na kag kung may sunog nga magaluntad daw kapos lang sila maglalas ang ilang hose pagkadto sa nasunugan kay may mga marka na nga nang ilalagyan. Yes, Bombodan. So, mo man na kung kaisa, no, ma-experiencehan man na naton kag makita man naton kung kaisa mag-cover kita, Bombodan. Timira gid sa mga area nga mabudlay gid sudlon, Bombodan. Kapinta kong nga tawo lang gid ang makalabay. Dira gid na no, budayan ang mga firefighters naton nga magpasulod sa ila sini nga mga host, Bumbo Bombodan. Carla, pagkatapos Yes, kasami na kung maatrasar ang paghunos ang hose kay kabudlay man hunuson kag hindi pa may balaan kundi pagyon mabasulan pa mga firemen. Amo gid ni Bombodan, no. So, mas manami gid Bombodan kung may plano gid no bisan tuod nga wala ta man na ginapangayo gid ang sunog, ginapapahalong gid ang tanan nga para malikawan ang sunog. Pero at least wala Bombodan, may ara na gid sa ulo nila o kun sa mga firefighters may idea na kung di nila pagyo ng ila sini nga mga host, Bombodan. Do pa rin mambala sa isa ka building, do may mga route plan ay ini. Kung sa tiyon nga may sunog, din ka maagi, may mga lagyat, may mga may arna nadalan na sa plano mo. So kung ang mga tagsa ka lugar, bilog ning area sa Bacolod, na-identify ng 19 ka mga lugar nga ginakabig nga fire, critical fire prone area. Yes, Bombodan. Oo, kung na-identify na nila, i-mapping nila ini kag pangbutangan sa marking, kag parang mapatinan ang mga dapat nilang pagagyan kundi daw mas mapo sa ila no ang pagpapiswit sang tubig kaya mo man ang nagaproblema kung isa ang hindi mapula dayon ang kalayo kay ilabi na gid sa mga slum area, Bumbo Carla nga nagikit-ikit lang balay kag daw ang makaagi gani isa lang ka tawo hindi na pwede makasugat anay na amo ginadra kundi pa gani nga mga squatters area dira pa na nga ang mga koneksyon pagid sang mga kuryente bala gasinambunot lang mo kung paano magsinambunot ang mga balay nga nagatinumpok ang mga katawhan amo man ang sinambunot sa mga octopus connection nga amo ni ang delikado gid nga kasami nagatugas ang pagkasunog sa puluyan, Bumbo Carla. Yes, Bombodan, sakto gina, no? Tiya mo man ang advice ganin ni Chief Inspector Rodel Gaspi nga kung pwede, duwa lang gid kasaksakan, no? Ang duwa ka ang pwede makasaksak sa isa lang ka saksakan, Bombodan. Kaya ti mabudlay kung sa isa kasaksakan, madamo, no? Kaya muna kung kaisa ang rason sa loaded, Bombodan, tiga create mo na sa sunog, Bombodan. Okay, sige, salamat gid. Sana may nag-report nagikan sa patrol ni si Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Halong lang gid sa aton tanan sa mga tagsa ka panimalay halong gid kita no. Kag ang aton nga mga connection, electrical connection sigurohon tagid permi. Kag ang aton nga mga appliances kung basi may mga nagabisyo-bisyo na nga nagahalog ang mga linya i-secure tagid no kag kung mag-brown out nga magsindi kita sang kandila siguro untang hindi malabot kurtina ta o kung may mga malabot na nga mga materials nga pwede niya sunugon kay ang kalayo banwa budlay na ko mag-ibwal na kung pertina ka na ko ayawan ka na si patay mapatay na ni kung na ubos na lamon ng imo nga puluyan
Samtang 1 minuto na bilin, kabagalangan kita sa tagna nga launa. This time, kung ako naman report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Bagay kabyanan, ini may kantanan sa ginatanaw karon sa Bureau of o kung sa Bacolod Traffic Authority Office bitaw nga ginatanaw karon mga kabyanan nga kaginalauman nila nga gamay lang nga porsyento ang pagsaka kuno sa nga trapiko. Subong nga nagbalik kita o kung subong nga nagpaidalom na lang kita sa alert level 1. Di subong to gamay-gamay lang siguro ang pagsaka sa trapa sa porsyento sa trapiko, pero pag magbukas ng klase ka mag face to face na ang pagklase sa mga estudyante, basi diri na ni mag sinambunot ang mga salakyan naman sa downtown area. May mga tinion gani nga grabe man ang traffic sa gyapon diri sa malaba nga kagtadlong nga dalan sang Lacson. Tiko magbalik na sa normal ang tanan. Balik naman ang pag-igod sa nga trapiko. Pero subong daw, hindi pa man guna. Gamay lang porsyento sa pagsaka sa sining pagpaidalom na sa aton karon sa alert level 1. Kuha na ito na report sa Piagalinya, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Dahil matapos yung paidalom syudad sa Bacolod no, sa alert level 1 sang kahapon o kon Marso 1, Martes ng adlaw mamudan. May mga ginatanaw na dayon no, nga mga posible nga mga abo, especially diri sa aton sa Bacolod, kay because nga ang syudad sa Bacolod isa sa mga highly urbanized city, which means Bumbudan damo man na di sang mode of transportation no. So in speaking of transportation, hindi ginabumbudan malikawan ang nasiling ni nga traffic bala, kay because nga ang paglakat diri sa trapiko sa aton do ano lagi pumbudan do bumper to bumper lagi diri subong ang lakat sang traffic sa aton diri sa Bacolod. Matapos nga nang do nagamat-amat kita normal no, because nga aton nga mga alert levels diri sa nagliligad nga mga binulan, naka-experience kita bumbudan sa alert level 3, alert level 2. Pero bumbudan kung ikumparar mo ina sa amo na nga mga alert levels, ang aton diri nga traffic duay gid nagbag-o no, duay gid bala pagliwat kay because bumbudan nga ang syudad sa Bacolod do amo man na di ang sentro sang commercial no. So damo diri sang mga negosyo nga posible bala bumbudan mapadulungan sa iba nato nga mga kotoran, especially sa mga luwas sa Bacolod no, mga ibang nga lugar kung nga diri nagapadulong sa aton no, kay para makalsing ilan nga mga pinanglanon. So diri bumbudan naton gipakigangutan ang Bacolod Traffic Authority Office sa ilan nga admin in charge sa kay retired police no, sa kay Sir Dennis sa Perma. So para sila bumudan ng observation, may mga ginapreparahan sila actually no, nga pag kabalo kita nga ang alert level 1, so doon nagamat-amat na bumudan balik bala sa normal. Kay because nga ang face-to-face class hindi na nabumudan imposible no. So even though nga face-to-face pero limited lang nagyapon, amo na bumudan ang ginapreparahan man sa Bacolod Traffic Authority Office, possible kung may declaration na bala no nga magbukas na pila diri ka mga eskwelahan, mapa-elementary o kung mapa-high school man, nga makapatigayo na sa mga face-to-face class no, o kung limited face-to-face class. Pero bumbudan, sige na ano pa nila, panilagan kay as of now wala pa gini siya na finalize o kung nga na conclude na giti nga magbalik na mismo ang face-to-face class sa pila diri ka mga eskwelahan. Kaya mo na bumbudan ang isa sa mga rason nga ginabantayan nila because nga once magbalik gani ang klase, so expected kita no nga grabe na ni ang lakat ng traffic no, medyo mahinay na ni o kung na heavy traffic na ni bumbudan ang experience naton kung ikumpara naton to sa pre-pandemic times no, kag subong ni nga may pandemic na. Pero nagsiling diri sa aton ang bitaw ang pagsaka sa porsyento bumbudan sang pagdugang sa traffic do hindi man kuno tanto bumbudan dako bala ang pagdugang kay kun ikumparar mo do amo lang gid hapon bumbudan mo no, duay gid bala duay gid bala naglain na linsang una so kay bitaw admin in charge sa kay Sir Perma, so mga 20% na gid man kuno bumbudan ang nagdugang no. Kay kung ikumparar mo do ang traffic diri sa aton sa Bacolod, do makasiling kita bumbudan do amo lang gyapon no. Sa nagliga to nga tinuig do ay gid nagaliwat o kung nagabahar diri ang pagwasulod sa mga pribado kon pampubliko man nga mga salakyan no. So pero may mga panungtong na gito ang Bacolod Traffic Authority Office nga bumbudan
Oo. Di sa subong hindi pa na magkuan, hindi kundi nagpandemic, naghaganagan ang salakyan kay antes ng pandemic, grabe magid ang ginutok sang mga salakyan di sa Bacolod. Pero pila na katuig subong nga daw naghaganagan kitungod sang pandemic. Kung matapos aning pandemic, may isa pagid ka rason siguro nga daw maganinit ang salakyan nga magabiyahe sa dalan. Tungod nga ang gasolina basi makalabot na 90. Correct. Amo ginabungunan. Amo na ang isa sa mga ginatan mismo sa Bacolod Traffic Authority Office, no? Is for example, may mga kauturan kita nga sa luwas balas ng Bacolod, no, outside Bacolod, bila pumputan nga nagapadulong dire. Mga mamalayo siling natubing nga mga malayo man sa Bacolod, kay for example, may mga kinanglanon labi nga diri lang gid mabakal sa Bacolod. So do nagalimit bumbudan ang lakat bala. Because nga ang litro subong sang gasolina tama ka mahal, no? Dugin do siyam na ni kabes nga soda-soda nga nagsaka ang produktong petrolyo diri sa aton bumbudan, no? So muna ang mga rason pagid nga medyo limited lang o kung jutay ang pagsaka sa porsyento when comes sa traffic diri sa aton, no? Kung pagsaka sa traffic o kung pagdugang sa pila diri ka mga pribado nga mga sakyan kay mga pampubliko diri bumbudan nga nagagwa sulod sa syudad sa Bacolod. Pero bisan alert level 1 na kita, no? May panumdum lagi gyapon bumuda ng Bacolod Traffic Authority Office nga magsunod lagi kita sa minimum health standards, no? Especially sa mga dipasero nga jeep, mismo sa aton nga mga kauturan dira nga nagamaneho man o kung mga nagabiyahe nga maghalong kita, no? Kaya nga COVID dari pa nagyapon sa tunga palibot, no? Bisan nga amo na ning aton nga alert level status nga masiling naton nga is equivalent to new normal na ini bumbudan, no? So amo lang gina, no, gabantay lang gid ang Bacolod Traffic Authority Office sa mga dugang pagidbala nga mga announcement sang locality diri sa syudad sa Bacolod, bumbudan. Bumbudan may dugan diri nga pahayag kag impormasyon ang admin in charge sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Sir Dennis Perma. Actually, may preparation sa kami, may mga traffic plans na kami, no? May mga advanced traffic plans na may long range na kami prior sa nag-abot ang level 1. Sang 3 pa lang may ara na kami din ginano na naman siya doon kinamat-amat pala. May preparation for the level 2 and preparation for the level 1. Since nga due time malang kita actually nag-improve from 3 to 1 due time magita sa lakyan nagdamo mo kalingol do nga tiging consider sa pumuluyo pero kada pa okay na tanan nagdamo na nagwa. But sa 1 subong ang gipreparahan na namo ng mga schools kay may face to face. Sir. Face-to-face classes na. So, pero hindi not totally, hindi sila total nga, no? Although mga government offices, nag 100% na sila. So that's why another one, may mga government installations, kami nga, kag mga offices, gipangbutangan, ginpreparahan. That's sa schools, na siya. So, pagid man gid tama, because nga wala pagid man ta ang mga elementary, kag mga high school sa public, why pa man nag-open mo. Although nga nagbalik lang ang mga estudyante, pero hindi tama. May minimum na sila kina-require na magbalik. So that's why, so okay, actually wala ba problema. Amo lang lagi may setback lang, kaya tituod nga nag-1 na, so ang mga borders na, hindi matama stricto. So muna siya nga nagdabo ang salakyan sa Bacolod. So hindi pagbalik sang level 2 pa lang, sang 3 pa lang gani, nagbalik na sa normal ang wala na mga barriers. That's why ang mga salakyan nga nagpanago to before nga to wala man income, nagwa na. Matabat naman sila gwa, so that's why nga nagmat-amat man damo ang volume sa salakyan ta. Pero sa private, since nga like what happened sang last time pagkatapos udet, so the only kuha nila sa Bacolod, so nagdamo sa lakyan, nagkuha sa nila ng mga goods, kag mga needs nila, mga essentials nila. So that's why nagdamo. Now, pag level 2, nag-open naman ta, kag daw naghalog ta. So actually, donor, hindi nagit man gani sila nga tolerable na paman sa subong, pasta sa subong na level 1 na, ang due time naman lang gini-increase sa traffic mo. Okay. So bali sir, mga pila ka percent ang increase kan sir? So, estimated naman guro wala guro kadabot guro kadabot mga 20%. 20%. Okay, sang level 2 siya. So amo man siya. Way man gani nagidog do amo man lang. Pero sir, sa inyong observation, ano ang kalabanan sir from outside Bacolod na ding mga nagadugang ding mga private cars sir? Usually sa nakita namon
Ang outside daw usual lagi man na nila nga mga travel kay tungod sa kalayoon. Tapos ang Bacolod naman, although nga naghalog tungod sang level 1, pero ang isyu naman sang gasolina wala nga ang mga salakyan iba no naman ka travel gid tundo. So that's why nga may decrease gid man may nagbalansi man lang nga nagwa damo kay open batang iban si tata man magwa tungod sa kamahal sa gasolina. Amo na notice naman mga factors, isa sa mga factors nga na hindi gid tama kadamo naguluwa nga. Pero sa Pasayro PUG mga normal lagi na sila kay pangabuhi sila gabalik gid na sila sa kalsada. Okay. No? So nung process pa nga nga aton nga processing sang permits. So that's why ang iba nagaguluwa ni kay wala pa mga wala pa man kaparehistro kag wala pa man gugwa sila kis ating amo na ginatanaw na mo subog ka ginamatamat check kung nang gadget gid sila nga makabiyahe kung ayon sa negosyo. Flagrant violation of so Bombo Yes. Andrew. Bombodan. Yes, Bombodan, no? So tayo mo to ang pag-explikar man mismo ni admin in charge sa Sambitaw nga si Sir Dennis Perma. Sila ni Bombodan nga mga naobserbahan bala, especially lakat sa traffic diri sa syudad sang Bacolod, no? So ang punto sina because Bombodan ting produktong petrolyo do gid, no? Do panghawid gid especially sa atong mga motorista kay tagpila ka sinintimos to saka. Amugid Bombodan do create aton nga mga motorista subong, no, especially ang mga drivers gid bala sa di pasayro nga salakyan. So kung tanaw lang gid naman naton bala Bombodan dito medyo mulo tamo ni nga litro ang ilang nga kinanglan sa sulod sang isa ka adlaw because nga nagabiyahe sila, no. So ang concern naman mo ang yes, correct nga tughong daw ginakwa lang mo daw pangalimog hindi mo lang mabatsagan dugay-dugay na anubo naman ang gauge ng imong gasolina mo. Correct mo gid Bombodan, no, do sano pa bala do ginapangalimog lang sa salakyan. Amo gid ti Bombodan do amo nang ginaproblemahan gid sa aton nga mga motorista, no, ti kon mamakal gid man kamo tingbo na lang, no, para makaiwas pa sa gasto kag makaganagan man sa traffic man diri Bombodan kay syempre Bacolod, no, sentro sang komersyal kag kung ano pag diri Bombodan nga mga importante diri nga mga kung may mga transaksyon kading importante sa Bacolod ito halos tanan Bombodan ang lakat sang negosyo kag ang lakat sang sa mga kung ano din mga transactions mo diri gid mismo sa syudad sang Bacolod. Sa Subong, so, Bomboandro, yes. Sa Subong, daw naanad siguro mga tao nga daw hindi na lang basta-basta magwa sa ilapuluyan kung di man tama importante. Kaya that's why nga halin kagapon na sa Subong Panilag ko ang mga nagaguluwa daw amo man lang gyapon ang mga nagagawa kay may obra sila. Correct gid, no. So amo na blabo mo natin do nangin aware na bilang kadaman man sa aton. Because nga do na tun-an man to bala naton Bombodan ang pilato ka mga community quarantine status to sa nagligad tuig. Nga do mahaganagan bala ang mga pagwa sang mga sang public bala, no? Especially sa mga pamuluyo. So kung wala gid man bisig importante mas-pilyo na lang gid man nila Bombodan nga magtener sila nga panimalay ti ko mga chimpo be kag makasili natong pingato sufficiente be ang kwarta, tiyan mo na lang nabumbudan ng chimpo man nga makapamakal sila sa ilan nga panginanglanon sa sulod sang balay. Bombodan. Yes, Bombodan, no? So, Bombodan, amoy na ang balita nga natipo man sa patrol ni si Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Report gikan sa patrol. Nagatulong siya sa oras 14 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Sa aton nga pagbalik, ato naman yang pagkakuhaon ang dugang report. Ang report ni Bumbuan kay ang may-ara kita sang OFW Help Desk ang syudad sa Bacolod nga willing gid kuno magbulig sa mga OFWs gikan sa Russia kag Ukraine. Kung na ito karon ang detalye, dugay-dugay pagkaligid lamang sa pila ka mga importante ng mga panomdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag Pabalik mga kaibigan sa tunapag pangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuanay. Sunto 24 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na nato report di Bumbuan sa Pia Kalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan, handa nga magbulig ang help desk sang overseas Filipino workers sang syudad sa Bacolod na hanungod sa mga utod naton nga mga OFWs from Ukraine or mangin sa Russia, Bombodan, nga magpauli diri sa aton abi no sa may pungsod Pilipinas kasunod sining kinagamo man no dito mismo sa Ukraine sa sining nagapadayon nga invasion, aggression no ginahimo sang Russia sa siniiyang pungsod. Sunod kani sa kay Executive Assistant Ernie Pinida nga headman sang sectoral concerns sang syudad sa Bacolod nga actually nag-meeting sila Bombodan sang tinaligdan nga adlaw ago diskusyonan like ano nga pwede nila nga mga bulig kag mag-tie up bala sila Bombodan sa mga nagkalain-lain man nga ahensya no sang aton iya nga gobyerno man sa OWAS kag sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno agud mabuligan ang mga OFWs kay let's say Bombodan kung magpauli sila diri kinanglan nila sa nga palangabuhian no nga ginatawag no so
pwede gid na ma-facilitate nga mabulugan sang help desk sang OFW no driya sa may syudad sang Bacolod. Sa dugang balabombodan nga pagpahayag pamatian naton si Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda. OFW desk officer na po kagapon. Okay. Basta subong wala pa sila sa may nabaton nga ini complaint kag ini family nga nagpalapit para mangayo sang assistance. Kay kung ang UWA may araw na ginaprepara nga daan para sa mga repatriated athletes. So may balik Pinas anak buhay nga gina-offer na sila. So galing kasi ang tanan na i-facilitate na naton nga maka-avail sila. Kunari na din sila. Pero as until now wala pa sa may naglabot sa amon opisina para i-facilitate, no? So ito para malang kami ng OWA. So gina-facilitate nga maka-avail sila, no? Kung paano sila mabuligan nga makabalik diri sa Pinas. Oo. Ano ganing pangalan sina sir sang desk? Anong pangalan gani sina ng inyo sa office nyo nga nagka-cater sina? Health and Welfare Desk ng OFW Health and Welfare Desk. Amo na ginadala naman na nila ang migrant desk. At gina-access, gina-facilitate na makalabot sa mga agencies concerned kung hanap buhay is concerned. May ara man nga preparar ang OWA para sa Balik Pinas hanap buhay program nila. Kag ang dole may araman sila. Dilang taon naton kung diin siya mapipin. Oo. So, sir, may ara ka information kung as to may ara gid man yung mga OFWs kita nga ara sa Ukraine until subong bumbuan pang ga-inquire man kami sa mga agency, especially sa OWA. Pero until na wala pa sila kasabat kung may ara na nga taga Bacolod. Nga nga dito sa Ukraine. So ano wala pa kami data. Sir, ano yung mensahe, sir? Ano yung mensahe sa if ever no may ara nga mga OFWs bala nga from Ukraine or ang iladri nga mga relatives nga pwede maka-coordinate sa inyo o Russia? Hanggang pa baro lang kita nga sa Senior sa Office Sectoral Concerns may ara kita OFW desk, no? Dira sa second floor sang City Hall. Kag gina-akomodar gid ang yakadto kag nagapangayo sang assistant. Subong sa crisis dito sa Ukraine, ati ginahulat din naton kag ginapaabot din naton nga may ara nga magpalapit kag magpangayo bulig. Ang masarangan sa opisina amo ang pag-assess kag mag-facilitate sang mga issues nga ilabot nila ang mga concern nga palaboton sa ina nga desk kag i-assess kag i-facilitate nga makalabot sa mga agencies concerned pareho sang OWA, no? Kag ang iban pa doli kag iban pa nga mga agencies concerned, no? Nga mabuligan kung ano man ang makalabot nga mga concern nila sa aton nga OFW and migrant desk. Bumbuan. Bombodan na matiyan naton si Bumbuan. Yes, Bombodan. May magaling kami ara na masubong sang sectoral concern nga mo ang naga-attender sa mga OFWs. Kaya madumduman ko sang una nga kada ganit may mga problema sa mga OFW sa abroad. Do rin nato gina-refer sa sectoral concern, no? Oo, correct na siya Bombodan, no? So mas maayo ni subong. Although this time Bombodan, wala man sang wala pa man sang nangayo sang bulig sa ila, Bombodan, pero mas maayo na nga may readiness na nga nag-meeting na sila yung daan kay if in case no may mag-abot gid man yung mga OFWs naton from Russia, from Ukraine, especially Bombodan, may i-assist no magbulig sa ila. Pero Bombodan, yes. Ang ining trabaho ko sa sectoral concern hindi man niya kay tungod sa Ukraine kay Russia. Yes. Hindi bala sang una tanan nga mga problema sa mga Middle East nga mga OFWs naton. Oo, daw correct. sila gini nag-attender nga mga taga Bacolod mga OFWs.
Correct. Basta may mga problema sa mga OFWs naton yung mga kauturan bombodan no. Sila ni ang in charge ang departamento sa government center. Nga mo ni ginapanginahan ang head sina dira bombodan executive assistant to the mayor Ernie Pineda. Pero ang aton nga syudad way isang record nga makasilip abi nga may aragin official nga record nga mabasihan naton kung may mga OFWs iban nga taga Bacolod nga ato subong sa Ukraine or sa Russia. Bombodan, actually wala pa sila sang record. Ang balyan coordinate man sila sa OWA pero wala pa sang record as to pila or may ara. Bala kita utod ng FW sa Russia kag sa or sa Ukraine man bombodan no. So sa Ukraine or sa Russia wala pa man sila sang record pero amo lang nang ila panawagan ginandaan nila bombodan. If ever kung mag-abot diri sa Bacolod kag may ara concern gid syempre iban yung FWs maski ato sa Ukraine abi or sa Russia hindi magpauli tungod nga ting gina-consider nila palangabuhian amo na bala bombodan no nga mga mahatag sa pamilya. So amo na no bombodan sa hibaluon lang naton ini ang dugang panga-development but as of this time wala pa ni isang record ang sectoral concern as to pila ka mga OFWs ang subong sa Ukraine bombodan. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update. Report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Report gikan sa Government Center. Ang gina-offer karon sa sectoral concern nga bulig sa pila ka mga OFWs mga Bacolodnon nga basi miara dito Bacolodnon nga ato karon sa Russia o kon ato man sa Ukraine no nga kinahanglan ang bulig ma-facilitate no magabulig ang sectoral concern sa syudad sa Bacolod para sili sa ila. 32 minutos ang nakaligad sa tagnay nga launa diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan bombohanay sa Udto. Aring mayo nga balita kay makapaliwaliwan na kita sa Mambukal kay mabalik naman ang mabalik buksan liwat ang Mambukal Summer Resort. About timing gini subong mga Marso, Abril, Mayo baw kwan gid mainit gid ang panahon. Tikon sa kainiton sa panahon kung may ara kita pwede mapaliwaliwahan nga isa ka resort ka ngay sa Mambukal ti daw mayo gid. Ang Mambukal wa kabiyanan ginapanagiyahan kay gina-manage ini sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. That's why nga medyo bulubahado ining Mambukal tungod nga ginapanagiyahan sa nga gobyerno. No, ang ini isa ka summer o kon mountain resort. So pagabuksan na maliwat ini kadungan sa nga papanaog na sa aton sa manubo nga level, no? Nubo ng level sa aton nga alert tungod sa pandemic no kag nagnubo naman ang kaso sa coronavirus sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. So amo ning time nga para nga makabangon man ang aton nga turismo no. Liwat nga pagabuksan ang Mambukal Mountain Resort. Sa piyang linya Bombo Dennis Rubica, please come in. Daniel, timing gining are na kita karon sa nag-abot nga summer season no. Bulan na kita sa nga Marso Bombodan. So so gining magpulupbog na especially sa abot sa aton sining Holy Week no. Balata man pag Holy Week kani damo nagapamulya sa aton nga mga mountain resorts. Bombo Daniel no. So probably tunga-tunga sila nga bulan or maybe sa unang semana sa Abril liwat nga pagbuksan no Mambukal Mountain Resort no matapos imudan nga ginsira after nga nakangkon sa nga mga damage no sa Bagyo Udas no kay may mga kahoy nga nagkatumba, may mga linya sa nga kuryente nga nagkala-damage, may mga poste kita dira nga nagkala-damage bangod sa Bagyo Udas nga naglabay diri sa aton na probinsya sa atong Disyembre 17. Bumudan ako balduman sa atong province sa Disyembre 1 ginbuksan tanan nimo no. After si Malawig man nga sira during si pandemic tabla bumudan no. Bombo Dennis. Yes. Subali ang rason galing nga liwat ka ginsiradan ini tungod sa bagyong si Odette.
Yes. Kay December 1 ginbuksan ta na niya. May mga pila. Kaya sa Pero December sa 1 December bukas to- ni wala lang to anay overnight. Sa December to hindi pa gid siling nga fully nga ginbuksan ginabi nga para sa tanan daw limitado pa to kag daw medyo Yes. booking ba nga ni guro to? Sakto na bumuda no. Sa pambukas sa December 1 mapabuka da na iya sa aton nga kwan sa aton nga pambukal office sa Kapitolyo before ka makadto to kay ginalimit pa to yan nga tao bumudan. Tapos sinaton ti fully vaccinated ginabaton dito no. Galing kay sinitan abtanta sing bagyo amo ning ginsira naman kay may sinito may mga kakoy to nagpatumbang wat pa makiring delikado kung may guest mo to nga gin sira ka may mga ginpang renovate pa nga pila ka mga portion na Bombo Daniel so siling ko ti tawig man duha makatuig nga ginsira ini tapos sa pandemic kita kaging gamit ining quarantine facilities no sa aton siling nga mga empleyado sa Kapitolyo kag sa ila siling nga pamilya nagkalapastib la sa itong COVID-19 nanging sabi ni sa aton nga quarantine facilities sa Bombo Daniel. So sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga bagod patapos sa ini mga ginakonduktor nga pag kayo after sin damage sa Odette. So amo ang target nila maybe sa tunga-tunga sila bola sa Marso o first week sa April liwat nga buksan sa publiko ang ato sini mambukal mountain resort man namin ini kasi ko timing din sa summer subong kon ining pabukas ato si Mountain Resort puti sa ato na final announcement kung ano mga restriction ano ang mga pagsulundan sa lawag pagbukas ang ato sa mabukal Mountain Resort ina bumudan si Gapon una ta man ipalayag sa ato pero kadamo naman sa ato makatulog taga Negros sa Bacolod na gusto naman magpaliwaliwa sa ato sining mambukal Mountain Resort so sa may sa may Banwa sa Murcia Bombo Daniel palmatianta ang konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Repairs guro of the street lights kag sa aton nga electrical lines will take us about a week or two. Base in time din na for summer, hopefully mid-March or first week of April makasugod na kita. Ready na gid yung staff but unfortunately because of Odette may mga electrical lines kita nga nagkalautod no. So repairs are being undertaken now. And not only the repairs, we are upgrading ang aton nga mga street lights dito. So pag sulod dito sa Mambukal, wapo na and lain ang iyang itsura mo improved. No? And we are also of course trying to upgrade man sang barracks sa aton nga mga Mambukal employees. While ay pa kita dito sa mga aton nga mga bisita, sige ang aton nga pag-improve sa Mambukal. While na-close ang aton gates, we take that as an opportunity nga mag-upgrade pagit kag mag-improve sa aton nga mga facilities. Not only for our guests, but also for our workers there. No? May ara kita security office, may clinic kita nga pa-improve subong so that plastado gidan tanan mga facilities, services when we are open for public. Mamudan na si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So batay nagapon na dire kay una nagapon na batay sa Bombo kung saan ogid no ang liwat nga pagbukas ato sa Mambukal Mountain Resort Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial is Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol ang pagliwat ka pagbukas ang Mambukal Mountain Resort. No? Kag kabalo ko damo na gid nahidlaw man nga makakadto sa Mambukal. No, kag timing gini sa sining summer time, summer season, ting ilinit nga makapabulubugnaw kita sa nasambit yang resort. 39 minutos sa kaligid sa tagna nga launa.
ginakulabo sa banwasa nga oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Odto. Upda na naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene